Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Bing kag Governor Aksyon nag-issue sang panibagong executive order nga nagapalawig sang modified general community quarantine sa syudad kag probinsya. 3 ka kabataan missing matapos naligo sa suba sa barangay Mandalagan. Sa balita nasyonal, Pilipinas mandilagon nga na-flatten ang COVID-19 curve suno kay Health Secretary Francisco Duque. Paggamit sang motorcycle shields, istrikto nga ipatuman umpisa sa Hulyo 20. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Hulyo 16, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Sige, good morning sa aton mga ka-aksyon sa Facebook na, sa aton Facebook Live. Ikaw na da aksyon dito na kay matrabaho ko na dito. Sige, good morning sa aton isa ka top fan gido si Jocelyn Aricivita Olak. Good morning kuno Aksyon Radio. Kag ti sa tanan naton nga mga ka-aksyon, especially dira Aksyon Boy sa barangay Hinigaran, sa banwasang Hinigaran kay damo. Okay, God. Sorry Mayor sa mga kambaog dira sa Pontevedra man kag ti syempre sa Binalbagan kay Ken and sa Beth dira sa Carmoros na daan Canmoros sa Binalbagan dira sa sa Nugnog Beach. Perfect. Nalipat ko ya. Nalipat sa Nugnog Beach na kaya mo nangin dala to sa una ko anda. Lubi. Oo. Kuti kadto naman ta sa Himamaylan. Oo, kay Tito Fred dira kag kay Tito Nancy kag kay Suliaw. Naman si mo man. Doon na COVID ka. Kay Tito Fred kag kay Tita Nancy dira sa Himamaylan. Sa Isla Verde kay dugay wala na great si Tita Thelma. Okay si Joel. Joel. Ano nga ni pilido nila man nalipat na ko man. Dali lang mo gina siya basta aging. Dira sa Isla Verde. Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, mga kuan na mo ni mga parente, mga kababata, mga sa bago. So na Ma'am Andrea Amanda Jaime, good morning. Dali lang kay Yes, kay Anna ni Pagidi Action Boyo. Kag ti syempre sa kay Major Norberto Barnizo, nagapamati. Itago natin sa pangalan Major Guile sa Major Guile ang iya Facebook. Pero tinagapamati gidira sa PCR kag sa PIO office sa Nokpo. Hello, good morning. Sige, kay Anne. Amo na siya yung basa. Si Anne, oo. Sa kay Donita Fidel, no? So amo na siya no ang aton nga mga mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook. Pwede ka mo kapadala sa inyo ng mga greetings. So during sa aton commercial break, pwede naton ma-accommodate ang inyong mga greetings, ang inyong mga mensahe dira. Di ba, no? Oo, kay ti budlay na Action Boy, kis abla do gina, ay nano, wala to nila, yung basa, ang greetings. Yayawan ko to type. Pero subong tagaan, sang chance. Kag ti happy birthday lang tadaan, advance sa tanan nga may birthday Action Boy. Subong July 16. July 16, no? Oo, kagapon Mother's Day. Subong mas may mga birthday celebrators. Oo, base may araw. Abi mo July 16, bala may nalipat. I think may somebody nga naga-celebrate. Mga pitsa ning isa do gabay may kung kung sa YouTube pabla may ring na sa nga bell. Let's ring up subscribe. Yali hindi ko kadumdum bala kon sino bala. Hindi ko dumdum pero that's so dugay ma-text na da goro. Daw somebody I know nga daw close akon good birthday lipat na kung sino bala. Close sa imo tapos nalipat ka. Nalipat ko. Good morning man Action Boy kay Junco Rose Espino Lumanog Seva. Good morning kuno Action Boy kag Action Eden kag kay Pinky King. Pero King ya QUI kag King. Ara ko sila sa kapihan ni Lucia sa Biniquil. Sa Kabangkalan. Biniquil, Kabangkalan na. Doon Nigaran. Kabangkalan na. Kabangkalan na. Biniquil, na. So, yes. makahapit ada. Di pwede mo kami na kapangape. Di kay stick to one kay Dennis. Ang ano bala? Dennis, stick to one. Nang ano niya ni? Binigisigaran na. Manino yan as attorney card. Sige. Stand by kita ha. Mabalik kita kay dugay-dugay mga tayong makita mga balita.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Detalye na sang mga balita lokal. Ginpirmahan na ni Governor Bong Lacson ang Executive Order Number 20-32 Series of 2020 nga nagapalawig sa implementasyon sang Modified General Community Quarantine sa bugos nga Negros Occidental tubtub sa Hulyo 31. Sa duha ka pahina nga Executive Order sang Gobernador, iyagin pahayag nga hindi ang mga epektibo umpisa alas 12:01 sang Hulyo 16. Sa tong Mayo, unang ginpirmahan sang Gobernador ang Executive Order nga nagapaydalom sa Negros Occidental sa MGCQ umpisa Hunyo 1 to 2020. Sa idalom sang MGCQ, ginatugutan na ang tanan ng mga persona nga makagawa sa puluyan, pagbukas sa mga establishmento nga may maximum nga 50% venue capacity, kag istrikto sa gyapon nga patuman ang physical distancing kapag suksok sang face mask. Ini na ikaapat nga executive order sang gobernador nga nagapalawig sa MGCQ implementation. Samtang diri naman sa Bacolod, liwat gin palawig ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia ang pagpaydalom sang syudad sang Bacolod sa Modified General Community Quarantine. Sa gin-issue Executive Order Number 48 ni Linardia, ining epektibo umpisa Hulyo 15 tudtog Hulyo 31. Naibaluan ini man ang ikatatlo ka beses sa palawig ang MGCQ diri sa syudad sang Bacolod. Nagtukod naman si Mayor Evilio Linardia ang Quarantine and Health Protocol Compliance Council sa tuyong mapasangkad pa ang kampanya sa pagpatuman sang minimum health standard sa syudad sang Bacolod. Inibase sa Executive Order 47 nga gin-issue ni Linardia kag napermahan sa tung Hulyo 10. Si Linardia ang chairperson sang council, samtang si Vice Mayor Elcid Familiara naman ang co-chairperson, kag si Councilor Renicito Numero ang vice chairperson. Sunod kay Familiara ang chairman man sang Bacolod IATF, nabutang sa EO ang pagtukod sang task force disiplina nga iya pamunuan, samtang si Wilfredo Geolingo ang action officer. Sunod sa Vice Alcalde Ila sa karon, ginahulat ang iga-imprenta nga citation ticket nga iga-issue batok sa mga violators ukon wala nagasunod sa mga health protocol kaangay sang curfew, pagsuksok sang face mask kag social distancing. Gin-ehemplo ni Familiaran ang pungsod Thailand nga disiplinado ang ilang mga pumuluyo, rason nga susulod sang 48 dias wala na sang may na-record nga local cases ang ila pungsod. Tatlo naman sa 7 ka mga kabataan ang missing matapos ginanod sa pagdaludo sa tubig sa Suba. Sakop ini sa Purok Abkasa, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. Malasing ang tagna sang hapon kahapon. Ang missing sa karon ginkilala sa ilananday Jaren Pahilagaw, 15 anyos sa edad, Janet Rodriguez, 15 anyos, kag Carl Gabriel Cabrillos, 17 anyos. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Gio Paulo Gabrillos, isa sa 4 ka survivor nga ginhagad ang iyang magulang sa ilang mga abyan nga magpaligo kag sang magtaas ang tubig. Gintiklod sa pahigad siya utod ni si Carl Gabriel, rason nga nakaluwas ini. Sa separado nga interview, ginpahayag ni City DRRMO Head Jo Maria Vargas nga temporaryo sila nila ginpauntat ang search and rescue operation tungod madulom ng lugar kag uli na sila nakapahibalo angot sa natabo. Samtang sa inisyang impormasyon sa Aksyon Radio, may isa ka na rescue sa siyudad sa Talisay apang gina-verify pa ang report. Nagpatigay naman sa search and rescue operation ng Talisay City Disaster Risk Reduction Management Council sa piyak nga wala nakig-angot ang Bacolod CDRRMO angot sa drowning incident nga nagluntad sa Suba sakop sa Purok Abkasa, Barangay Mandalagan hapon sang Hulyo 15 sa diin. 3 sa 7 ka kabataan ang tubtob karon nga aga missing. Sunod kay Joferid Gutierrez, head sang Talisay City DRRMO, sang naibaloan ang report gilayon sila nga nagpatigaan man sang search and rescue operation sa lugar nga ila nasakupan. Dugang pagab ina sang naguntat sila sa search and rescue operation bangod madulom kag delikado naman para sa ila sini nga personnel. Naibaloan may mga bantay dagat nga nagabantay naman sa baybayon sakop sang barangay Matabang sa among syudad tungod ini ang dulunan sang Suba kag lasay sini nga aga magabalik man ang pagpatigan sang search and rescue operation sang Bacolod kag Talisay City DRRMO. Handa naman ang Bacolod City Police Office nga magpatuman sa mga house-to-house nga pagpangita sa mga asymptomatic nga COVID-19 patient.
Inang pahayag ni Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operation, Police Lieutenant Colonel Lester Liada, kasunod sa mando ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Suno kay Liada, may risgo nga tumangon ang kapulisan labi na nga may kakulang sang protected gear kag hindi pa makita ang virus. Suno kay Liada, dako nga hangkat sa kapulisan ang mando sang DILG. Sa karon, may duha ka team ang Bacolod City Police Office nga mo nagapatigayon sang contact tracing sa koordinasyon sang City Health Office. Suno kay Liada, masami ginapaydalom sa swab test ang maini agud mapasiguro nga hindi sila matapikan sang kung wala sila matapikan sang virus. Sa karon ginahulat ni Liada ang guidelines angot sa mando sang DILG. Ginahulat man sang Negros Occidental Police Provincial Office ang guidelines ng DILG angot sa plano sini nga house-to-house investigation para sa symptomatic COVID-19 patients. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, pasiguro ni NOCPO PCR Chief Police Major Norberto Barnizo nga suportado sang kapulisan ang plano ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Dugang pa ni Barnizo, antes pa nagpagawa sa statement si Anyo, ginapatuman la ni OIC NOCPO Provincial Director Colonel Romy Palge ang Household Integrated Support sa diin nagakuha sang impormasyon ng kapulisan sa pamilya sa mga locally stranded individuals kag returning OFWs. Ginanunsyo naman ni BJMP 6 Director Baby Noel Montalvo nga COVID-19 free ang tanan nga jail facilities sa Western Visayas. Sa virtual interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Montalvo nga umpisa Marso 20 tubtub sa karon naka-lockdown ang tanan nga jail facilities agud malikawan ang paglaptas ang kagaw. Ginklaro man ni Montalvo nga wala sa gyapon ginapanugutan ang pagbaton sa mga bisita tungod prioridad sa ilang ahensya ang seguridad para sa mga persons deprived of liberty. Sa katapusan nga balita lokal, ginkumpirma naman ni Juanito Magbanwa, Regional Spokesperson sa Apolinario Gatmaytan Command, New People's Army sa Isla sang Negros, nga nakakuha sang mataas nga kalibre sang armas ang mga katapo sang NPA Mount Cancermon Command sa South Central Negros, gikan kay alias Tikboy Bonggaita sa Sitio Binadlan, Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan sa itong Martes, Hulyo 14. Sunod kay Magbanwa, si Bonggaita isa kagin aligar leader panatiko nga gintukod sa itong dekada 90 tubtub karon. Nakuha sa puloy-an ni Bonggaita ang isa ka M16 rifle shotgun, kalibre 45 pistola kag kalibre 38 nga pistola, mga bala kag handset. Dugang pa ni Bagbanwa, si Bonggaita nakahimo sang madamo nga sala sa pumuluyo kaangay sang pagpamahog, pagpangawat, pagpangagaw sang duta, pagpamigos kag pagpamatay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon sang new normal, ang paghalong gid sa aton ikayong lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon sa hand washing kag good personal hygiene ang importante gid subong. So yari na, irekomendar ko sa inyo mga ka-aksyon ang to ini nga natural kag organic. Scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap. Kag chemical-free ini mga ka-aksyon, very mild sa aton nga panit. Pwede magamit bilang feminine wash, pwede man mausar as shampoo para sa kaspa, sa may punggod, may body odor, kag iban padra nga mga skin diseases, ginarekomendar ko gid ining gamit na sang aton nga mga katigulangan sa mga nagkalain-laing nga mga skin diseases. So maggamit na kita sang sincere drugstores. Available man ini sa mga drugstores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa ato naman nga mga ining aton nga paglikaw bala sa mga respiratory diseases pareho sang ubo, sipon, trangkaso, ang Dr. mangosteen, wala sang preservative, wala sang additives, wala sang extenders. Amo na nga ang atong ginarekomendar sa inyo, amo na nimo sang iban erba, wala nagakadula ang yas ni pagka-epektibo, may antagonistic effect ini siya, no? So diri kita sa Dr.
Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, kay iban pa nga mga outlets. So, ang Dr. Alfred's Pure sa aton sini nga nerves ang vitamin B1, vitamin B6 para sa aton nga pabakod baga, kag vitamin B12 para sa aton sini nga paayo nga pag-absorb sa sustansya halin sa pagkaon nga aton ginakaon. Dr. Alfred Pilipinas, manilagon nga na-flatten ang COVID-19 curve suno kay Health Secretary Duque. Samtang paggamit sa motorcycle shields, istrikto nga patuman umpisa Hulyo 20. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang nabanggit tulong sa kaalwan sang Bay-Flu. Good morning, Action Boy! Kay Nel Alcalde. Di ni sa Alcalde man. Bigyan may ba? Charot Di lang. na siyang alkalde. Ang bote siya. Sa as abada, kuno kayong bali, lawig brownout sa araw abada, Sineco! Dapat tayo. Shout out sa gila. Oo. Kay Cory Vidaha, arag si Action Boy. Good morning, Action Boy and Action Eden. Mga suki ko. Kag morning man sa ila ko no, sa Narawis. Narawis, Hinigaran. Hindi ka familiar sa mga lugar sa Hindi. Hinigaran? Yung mga pambanbawan ba? Hindi ko yung taga Hinigaran. Si Attorney Doug Panda na yung taga Correct. Ako Hinigaran. familiar ka daw ka dito ka pangumpra sa imo nga makaisdaan sa una. Mga sa dito lang yan sa may somewhere lang to. Hindi ko na pa yung balang lugar. Si Erwin DB Gonzalez, good AM. Pamati kami din sa kapihan ni Makmak Famoso kuno sa Maaw Public Market. Maaw. Oo, hello sa taga Maaw. Good morning manda sa kay Giselle Franco sa Maaw. Oo. Man. Tapos, good morning, man Action Boy. Kay Leia Cordova, good morning. Kay Queenie Fabella, good morning, watching here from Puro Kaburihan. Kuno, di naman na yan. Kaburihan, away pa ko nakabalo basta sa basta damo buri. Sa Kabukiran. Basta sa damo buri. Kay Kaburihan siya mo. Of course, Maria Luz Grijaldo Makunat, good morning, kuno Action Boy. Kay Action Dore. Si Action Dore lang yung good morning. Si Action Eden ni Mama. Kay Alma Nombres Gayada, good morning. Vic Relota, good morning, Action Boy and Action Dorel. Helen Westna, good morning. Kay Ping Loha, good morning. Si Ping, amo na sa unang barangay secretary sa barangay Panukoy. Hello, good morning. How's Panukoy? Okay lang. Okay lang So to yan. far, so good. Good. Nico Lacson, hello, good morning. Bia Jonathan, ari number 1 man Action Boy nga tagpalamati gid sa Action Radio. Dina Decripito. Good morning. Kay Papa Jack Aguila, gali good morning, hambal niya. Hambal niya Action Boy. Good AM, aga pang duty mo ba gabi do 11 PM ka naman natapos. Mo gani ang buhay. Kay Pigado tama work ta. Nga gabi, aga pa duty mo, gabi daw ko siburo ka pa. Oo, subong medyo punga-punga siya, light lang. Ang gina siya, kay tipigado, tatsuloy ang buhay. Kag kay Papa, dali lang Action Boy. Kag kay Papa, manya ko man. Kay Tito Quintol, dira man sa City Heights. Sige. Sa kay classmate ko, Roger Dreyfus Ventor, good morning. Sa kay classmate ko man, Viola Baloyo Eras. Classmate ko na no? Damo sa mga classmates Ay, mo. isa lang ko na yung classmate sa high diin. school ko pa na yung classmate siya si Roger. Basta sa mga subong mo yung classmate. Sa mga classmate niya, kaday Viola Baloyo Eras, mga Mga subong na nga mga subong na yung mga masteral. School year. Masteral. Masteral. Hello. Doctorate na gani. Dimi klase pa kamo karon? Depende karon sa mistra. Depende sa among principal. Muna. Nakadepende. Pero do face-to-face with social distancing na social inyo, distancing no? na iya. Beth Tubangan, good morning man. Si Beth Likod, yan. Tumangan. Ay, tumangan. Hindi tubangan. Ano kung ba? Ano? Basta may COVID ka pala mungol. Amo ginaiya, oo. Sara Escuban, may aga. Saka Engineer Ernie Earl Bailon, good morning man. Ay, man mo pa da? Beth Tumangan, good morning. Amo ka na sa Slimon Tubangan. Action Daryl ko na. Si Emily Torrefranca Balauro, good morning. Edwardson Montaño Silviderio, good morning. Kuno always gid ka pamati sa Japan. Ohayou gozaimasu. Uy. Kabalo kaya? Hi! Ano na yan? Hi lang yan. Ohayou gozaimasu. Kyotsukite. Kano test ka sa mga Japanese maghambal, daw halin sa diaphragm na ilaya. Hay! Daw frowning sa diaphragm. Doon dala ubo na lang na dala. Ay, gamawa na sila Action Boy. Na Engineer Rene Tere gali, good morning man Action Boy. Nagapamati, ligad interview si Attorney Panda na nawagin sa dayon ng Baliabo, pre. Na, batian ta ka. Batian ta ka.
Ipag-greet mo ko dami. Tiga expand yan si Atty. Pandanay. Uy, of course. Sikat na yun niya. Indo siya pa yun na nakakita. Fans Club. Ano naman? Engineer ni Tere, dira, good morning. Kasi mga idinatics, of course. Pila na sila? Damo na mga 105 na. Ay. From Talisay, north to south, Action Boy, kompleto na may mga, kumbaga, may mga city distributor, bala kumbaga, mga kung online selling. Galing. May mga city distributor. May mga, ano na gani kung sa aton? Network. Kung mga purok, tabala may ara, tasang... May mga coordinators siya. Na, correct! mga Amo na siya. Matapos ang COVID, may ara kami sang idinatics sa day. Hindi na may una? Ikaw to bala maano na, no? Ikaw to producer. Ikaw to producer. Na. Ako baka pumahom. Tita Ninita Minyes, hello, good morning, gida. Kag sa good morning parokya ni Dolfo, kuno diin pauso naman niya. Raydan Velasco. Ano na, alin kay sino na? Kay Raydan Velasco, oo. Parokya ni Dolfo. Dolfo. May parokya man siya? Oo, Pare, parok- ura na. Amot lang wala ka kabalo. Ito parokya ni Edgar lang yan, ano, kaya mo. So, Seth Plumeda, good morning man. Kagay, sino na? Darwin, Maalat, good morning. More power. Kono, thank you so. Ano ni nga power? Mani, ano be? Power. Lain na kay Aksyon Dorel, ako na yan mo. Energy. Energy. Di ka budlay makaroon magbalita, special power, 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 power. Tistingan ta na be. Do ka energize lang, no? Pero kanami Action Boy, kaya may chance na tanga maka-greet gid sa ato ng mga ka-action. Kaya di bantayan lang dira, kaya ti padayon gyapon naghatag sang 3-ply nga customized face mask ang Action Radio Bacolod. Ato na bala, padayon na gyapon Action Boy. Kaya mo nila para makakuha sila face mask. Si Sarah Escobar niyo, panukutan ni face mask ako, no? Oo, kung may ara Action Boy, pwede lang di sila kakadto. Actually, kambal si station manager. Na makadto lang di sila sa station. Kasi magdamo-damo nun na daw. Hindi man Sige, stand by ha for more greetings antes sa pagtapos sa aton mga balita. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalagang Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nangin madinalago ng Pilipinas sa pag-flatten sa COVID-19 curve. Inisunod naman kay DOH Secretary Francisco Duque III sang ini ang ginapamangkot angot sa padayon ni pagsaka sang local COVID-19 cases. Sunod kay Duque, isa sa konklusyon sa palayag siningan na flatten ang curve, amo nga mas naglawig ang doubling time sa COVID-19 infection. Ginpaatag ni Duque, isa pa karason nga na-flatten ang sampungsod ang curve, amo ang mortality doubling time nga mas naglawig o kunyara sa moderate risk classification. Sa tong Mayo, ginpagmalaot si Duque matapos ang statement sa nga yara na sa second wave ang Pilipinas, kasunod sa pagsaka sa COVID-19 cases apang sa uli, hindi na pangayo sa pasaylo kaging klaro nga ang pungsod ang yara sa gyapon sa first wave sang outbreak.
Wala nagapati kag nagapangayo sang pathag si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri kay Health Secretary Francisco Duque III flatten the curve sini nga pahayag. Nagapati si Zubiri nga imahinasyon lang ni Duque nga nagdaog ang gobyerno sa pagpakig-away sa COVID-19. Suno sa senador ang flat lamang subong nga pandemya among likod sa mga pigado nga pasyente nga nagapakigbatuan para sa ilang nga kabuhi. Inay obserbasyon man ni Senator Sani Angara kag ginpahayag nga ang patihan niya amo ang halos wala pa sang magkabing nga kadalagan ang gobyerno batok sa masakit. Naghimo naman ang Department of Health sang bago nga procedure sa pag-report sang COVID-19 cases para sa testing laboratory sa good ma-address ang ilang kapaslawan nga magpasa sa listahan sa mga kaso sa gintalana nga oras. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang mga laboratorio ginabudlayan tungod ang ilang personal nga naga-process ang test amo man ang naga-encode sa resulta. Sunod kay Vergere, lasay sang gabi ang deadline sa daily submission sang COVID-19 cases apang madamo ang nagapasa sang lapaw na sa intalan nga oras. Agud masolbar ang problema, ginpahayag ni Vergere nga nag-hire sila sa mga encoders para sa dalagko nga laboratorio kag ginatagan instruction nga mag-usar sa COVID-19 Data Repository System o kon CDRS. Istriktuho naman umpisa Hulyo 20 ang paggamit sang motorcycle shield sagod mapungga ng paglaptas sang COVID-19. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo sa karon ginasita kag warning pa lamang ang ginahimo sang otoridad apang umpisa Hulyo 20 pang dakpo na ang nagalapas. Ang pag-angkas sa motorsiklo ginpanugutan umpisa Hulyo 10 para sa mga mag-asawa lamang kag kinahanglan may physical barriers agud malimitahan ang paglaptas sang virus. Nagpositibo sa COVID-19 si DPWH Secretary Mark Villar. Ini ang ginanunsyo ni Villar sa Facebook post matapos nga nagapakita sa COVID-19 test nga positibo ini sa infection. Si Villar, 41 anyos, ay tatlo nga cabinet official nga nakaangkon sang masakit. Kag una na sa Education Secretary Leonor Briones kag Interior Secretary Eduardo Anyo. Si Villar ang giningadlan nga Chief Isolation Czar sang gobyerno nga ang trabaho amo ang pag-upgrade sa mga pasilidad sang gobyerno bilang mga quarantine centers. Samtang ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga negatibo naman ini sa virus. Si Villar kag Roque ang nag-upod tilikdan nga semana para sa pagpirma sang kontrata agon sa pagtukod sa duha ka bago nga segment sang Cavitex C5 Link Expressway. Sa iban pang balita national, handa naman si Senator Francis Pangilinan nga magalin sa Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes apang ginklaro nga hindi tungod sa reklamo sa mga ginaligar paid online trolls kundi mismo sang liderato sang Senado. Inireaksyon ni Pangilinan may kang tanan sa ginaligar, plano siya nga kakason sa komitiba agod nga maamyendahan ang konstitusyon. Sunod kay Pangilinan, palpak ang argument nga maresolbar ang problema sa COVID-19 kung mabag-o na ang konstitusyon. Sa piyak nga bahin ginpahayag naman ni Senate President Vicente Soto III nga imbento lang ang plano nga pagpakakas kay Pangilinan. Nagtukod naman sa working group ang Philippine Drug Enforcement Agency nga ang obligasyon ang mga i-monitor ang nationwide implementation sa Barangay Drug Clearing Program. Sunod kay PDEA Director General Wilkin Villanueva, ang working group gintukod bilang pagsunod sa marching order ni Presidente Rodrigo Duterte sa PDEA nga magpatigayon sang regular kag periodic assessment sang programa para sa pag-clear sa mga barangay sa illegal drugs tubtob sa 2022. Duha pa ni Villanueva, gin-adopt sang gobyerno ang integrated approach sang programa paagi sa papangayo sang bulig sa local government units sa drug clearing operation sa barangay level. Sa katapusan nga balita national, wala sang komento ang siyam ka mga pulis nga ginatudlo sospetsado sa kamatayan sang apat ka soldado sa Holosulu sa tuong Hunyo 29 sa investigasyon sa National Bureau of Investigation batok sa ila. Ang siyam ka pulis gindala sa NBI headquarters sa Manila para sa investigasyon apang nagpabili ng mga ini nga wala sang komento kag wala man nagpasa sang anuman nga written affidavit angot sa insidente. Sunod kay NBI Deputy Director for Regional Offices Attorney Antonio Pagatpat, ginarespeto sang ahensya ang desisyon sa mga pulis tungod kabahin ini sang ilang nga constitutional rights. Bangod sini ang NBI mapilitan nga maghimo sang ila rekomendasyon nga wala ang bahin sang siyam ka pulis. Sunod naman kay Moises Tamayo, NBI Regional Director for Western Mindanao Regional Office, mayara na sang 11 ka ginsumpaan nga panaysayo ng ahensya halin sa mga testigo apang may isa pa ka sila ka ginahulat nga mahimo may ginauyatan sang importante nga impormasyon angot sa natabo.
Inyong inamatiya aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue.